Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Siyudad sa Bacolod, kwalipikado nga maghatag sang performance-based bonus samtang collective negotiation agreement incentive sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Martes pa may baluan. Basketball, ginadilian sa gihapon sa idalom sa General Community Quarantine. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte ginlaslasan si Robredo bangod sang paglapta sang #nasaan ang Pangulo. Service fee sa pagbakal sa bakuna kontra COVID-19 hindi mapaiway sa Philippine International Trading Corporation. Sa balita international, COVID-19 vaccines ang Pfizer, BioNTech nagwa nga 95% ang pagkaepektibo. Sa balita sa sports, Barangay Ginebra daog batok sa Meralco Bolts sa Game 1 sang PBA Semifinal Series. Sa Balita Entertainment, Giselle Sanchez may abiso kung paano mapalawig ang isa ka relasyon samtang sa Balita Espesyal aton sa gyapon storyahan kung nga ang Iloy ang the best teacher in the world. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang extreme northern Luzon na gid lamang ang mapektuhan sang northeast monsoon ukon amihan. Sa weather forecast ng pag-asa karon nga adlaw ang Batanes kag Babuyan Island ang makaesperansya sang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang amihan. Ang Metro Manila kay iban nga lugar sa Pilipinas makaesperansya sa magalumon nga kalangitan kag lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Samtang ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip ng Kalayaan Islands ang makaesperansya sang malaka nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ang temperatura mapatyagan sa 25 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:45 kainas ang aga, magatunod naman las 5:22 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, welcome once again mga ka-aksyon sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning dira sa inyo sa aton nga mga nagasunod sa Facebook. Good morning man. Sa kay Edwin Miranda Senior, bro, good morning dira sa imo. May Cautivar Dohenyo, sa kay Antonieta Yap sa Barangay Panukoy, good morning. Kag sa akon gwapahon nga hinablos, Katrina Candazo, good morning dira sa imo Katkat. Kag sa ilan ni Kevin of course. Sa kay migot June Jukaden, maayong aga pare John. Good morning and welcome. Welcome no. Miss Heaven, good morning man. Alex Montesa, sige gyapon. Natap fan na ni si Alex Montesa, why pa? Wala pa guro, amot lang. Panawag sa imo ni Alex niya, Perfect Eden Aboso. Perfect. Kay kaka-production boy. Dira bala may listener ta sa may ginsangan da sang Juan Lizares Lacson. Nagabaligya da si nanay sa may waiting shed. Daray Sonia, dira sa waiting shed bala nagabaligya siya newspaper. Hambalya sino ka ma'am? Hamba ko si Eden Aboso. Hambalya pero may kung nang inapamatian ang ginahambal mo ano na gani man? Perfect. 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 Pero si Action Doral kuno ya Energy, correct. Grabe, grabe no, mga listeners na. Yeah. Michael John Season, maayong agaman. Antoinette Peliado, good morning dira sa La Carlota, halin sa Canada, no? Kag, by the way, take ko lang ng opportunity bla magpasalamat sa aton nga mga partners, kag mga donors sa aton nga ano ganing aton nga kuan pagbulig sa mga biktima sa bagyo. Operation tulong naton. Ang call for donation naton, no? Ang Sowing Legacy Movement Incorporated, ang Fast,
ang Trinity Christian School. Good morning, good. By the way, hasta lang kita susubong adlaw ang pagbaton sang aton sining donation, no? Kay ipadala na ni dito sa mga napektuhan naton nga mga kauturan sang bagyo, no? Correct. Ipadala na ini pagi sa fast. So, hasta subong adlaw lang. Ambot, nga kung sa Sabado ko pa ito dalon, ano man? Pwede lang, Aksyon Boy. Kaya ginapauna lang ni actually, subong mo kay puno na tong warehouse sa fast. Kag okay. kinanglan na gid. Kinanglan na Urgent gid. needed gid dito sa aton sini nga mga kauturan sa Luzon. Pero kung ano, pwede naman sila gyapon ka pakigangot directly sa fast. Kay nagtawag ko to actually, nagligad. Kaya ang NPC, ang Negros Press Club, Aksyon Boy, nagabaton man kung sino ang mapasabay sa ila sini nga mga donations. Kaya until November 30 pa ang fast Aksyon Boy nga magabaton for free shipping nila. Okay. So, pwede man sa mga nakabati subong pwede man nga ipadala ninyo sa Negros Press Club ang inyo sini nga mga donations. Kita diya sa station. Hasta lagi na subong. Hasta subong lang. Kay padala ni tananta kay In kadamo. kind and in cash. Kita ko sa sagwa dada ko damo na nada Oo, sa mga namudamo Aksyon Boy sa mga donations. donations. Salamat gid sa aton nga mga nag-donate, mga donors naton. At sa iba naton nga programa, tagaan na sila sa kilalahon ta na sila ano. Yes, correct. Ang mga Aksyon naghatag, Boy. Kag di no? syempre subong do kanami pagidbala kay notice mo do nami isang pagpack. Kay gin-require gina to Aksyon Boy kay para hapos daw mag-disinfect. Ay, correct. Sang mga used clothing Used special. and new clothing. New. Sige. Anyway, sige, standby kita na sa aton nga mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Detalye na sa aton mga balita lokal. Kwalipikado ang siyudad sa Bacolod nga maghatag sa 2019 Performance-Based Bonus o kung PBB bonus sa ilang mga empleyado. Sunod kay DILG Bacolod Director Mardeth Joy Madayag, ilagin pahibalo si Mayor Evilio Leonor Diaz ang sining autoridad nga maghatag sang PBB bonus nga ginbase ini sa performance ang LGU sang 2019. Dugang pa ni Madayag ang Seal of Good Local Governance o kung SGLG Award nga nakuha sa Bacolod sang 2019 ang isa man sa ginbasehan sa paghatag sang PBB bonus. Ginklaro ni Madayag ang bonus ang nagadepende sa savings ng syudad kag performance ang kada talatapan. Sa press release ng syudad, nagpangabay si Leonor Diaz sa sangguniang panlungsod nga magpasar sang appropriation ordinance angot dire. Nobyembre 2019 sa Bacolod ang nangin National Awardee sang 2019 SGLG Award gikan sa DILG. Ginaprubahan naman sang sangguniang panlunsod sa first, second, third kag final reading ang appropriation ordinance para sa paghatag sang performance-based bonus o kon PBB para sa mga empleyado ko opisyal sang Bacolod. Kapin 19 milyones pesos ang ginpain nga pondo para sa PBB kag ining ginaprubahan sa virtual session sang SP kahapon nga adlaw. Sa virtual session, ginpain ni Vice Mayor Elcid Familiaran apat ka mga talatapan nga ginakabig best performer ang magkabaton sang 65% sang ila Desyembre tuig 2019 nga sweldo, samtang ang iban nga makabato naman sang 57.7% sang ila sweldo sa parehas nga panahon. Una nga nagpabalo ang DILG Bacolod kay Mayor Evilio Leonor Diaz nga kwalipikado nga magbaton ang mga empleyado sang PBB bangod sa maayo nga performance sang syudad sang tuig 2019 lakip na nakuha nga SGLG Award. May baluan man sa Martes, Nobyembre 24, kung may batunon nga Collective Negotiation Agreement Incentive ang mga empleyado sang gobyerno provinsyal sang Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, natalana na nga ipaydalom sa deliberasyon sa regular session sang sangguniang panlalawigan ang ginpirmahan nga endorsement ni Governor Bong Lacson sa Nobyembre 17. Sa tiyon nga maprubahan, ini ang pagapirmahan sa gobernador kag sang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees o kon PACE. Duga pa ni Diaz, diri man may baluan kung pila ang CNAI nga mabaton sa mga empleyado nga target ihatag antes matapos ang tuig 2020. Sang nagligad nga 2019, 25 mil pesos ang nabaton nga CNAI sang mga empleyado sa Kapitolyo. Ginaprubahan naman sang sangguniang panlungsod o kung
Ginanunsyo ni Mayor Vilio Lunardia nga ang Business Permits and License Office ug BPLO ang magapatigayon sang mall campaign nga BPLO on the go para buligan ang mga negosyo nga magpreparar antes ang pagproseso sang ila 2021 business permits. Sa statement, ginpahay ni Lunardia tuyo sang syudad nga mapahapos ang pagpakig-angot sa mga negosyo sa LGU para sila mabuligan kag mapadasig ang economic recovery program sang syudad. Sunod kay Stella Rose Rayos, pamuno sa BPLO, mag-set up ang ila talatapan sang help desk sa mga mall para magsabat sa mga pamangkot angot sa business permits kag maghatag sa application forms para sa 2021 business permits sa para sa may mga dala nga photocopy sang ila 2020 business permit. Ang BPLO ang yara sa SM City, Ayala Malls Capital Central, kag Robinson's Place, Bacolod, sa Nobyembre 18, 19, kag 20, Gaisano City, 888, kag City Mall, Singkang, sa Nobyembre 24, kag 25, kag sa City Mall, Mandalagan, Lopez Mandalagan, kag Lopez East, sa Nobyembre 26, 27, kag 30. Samtang nangan mainit naman ang diskusyon sa sangguniang panlunsod sa Bacolod angot sa una ginaduso nga resolusyon ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. nga nag-aapilar kay Mayor Evilio Lunardia nga ikonsiderar ang pag-usar sang available credit sa bangko sa pagtukod sa kaugalingon nga ospital sa syudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahig ni Councilor Renesito Novero, wala na aprobahan ang original nga resolusyon ni Gamboa bangod delikado ang ginaduso sa nga pag-usar sang ginloan sadto sa syudad nga 1.7 bilyones pesos para sa pagtukod sa ospital. Ginpaatag ni Novero, hindi na mausar ang 1.7 bilyones nga loan bagod na alokar na ini sa mga proyekto kag mayara na sang kontrata. Si Novero nagpresentar sang subsidiary motion nga nagapangabay sa City Mayor's Office nga tun-an ang posibilidad nga pagtukod sa City Hospital gikan sa available nga pondo. Nagapabili naman nga bukas ang Bacolod Vendors Plaza para sa mga sidewalk vendors sa nga naapektuhan sa clearing operations sa downtown area. Inisunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market, angot sa liwat nga pagpatuman sang Road Clearing Operations 2.0. Sunod kay Pineda, nahatag na sadto lugar para sa mga displaced vendors sa pangkalabanan sa ilang wala nagbaligya sa Vendors Plaza. Dugang pa ni Pineda, wala na dapat sang istoryahan kag ining liwat na lamang ay patuman bangot ini ang ginkasugtan sadto. Ang Vendors Plaza may kapin 500 ka mga pwesto nga may kadakoon nga 1 feet by 1 and 1/2. Ginatugyan na ni Pineda sa mga displaced vendors ang desisyon kung magabaligya sila o kung hindi bangod istrikto na nga ipatuman sa City Legal Office Enforcement Team ang pagpanghawan sa downtown area. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, ginadilian sa gihapon ang paghampang sang basketball sa syudad sa Bacolod sa idalom sang General Community Quarantine. Ini ang pagklaro ni SK Federation President Ayesha Joy Villaflor matapos nga naglapta sa social media ang isa ka poster nga nagasiling nga ginatugutan ang basketball kag mayara pa sang logo sang SK. Sunod kay Villaflor, base sa iyang research, ang poster ang hindi halin sa ila o kung sa Bacolod kundi gikan sa Baybay City sa Leyte. Dugang pa ni Villaflor, ang poster ang nagtugas sang pagsalangisang ilabi na sa mga SK sa Bacolod bangod wala nabutang sa poster ang lugar. Sunod sa opisyal, ang poster wala lamang nagalapta sa syudad kundi sa bilog nga Pilipinas. Nanawagan si Villaflor sa mga pamatanon nga hindi magkumpiyansa bangod nagapabilin sa gihapon ang paandam sa COVID-19 kag nagpangabay nga magsunod sa mga ginapatuman nga minimum health standard. In research kung gini siya del no, nabalaan ko nga iya ni sa gali isang Baybay City Leyte. Ila niya gali nga infographic nga ginpagwa, gali kay wala nila ginbutangan bala kun diin nga barangay. Amo na ang nag-cause ng confusion sa mga SK. Si SK Federation President Ayesha Villaflor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:19. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang swimming lang gini or honors ng iban? Ah. Sila tanan di puro, mas sila may mga honors na. Supa sila? Nanay na. Nanay na, may ija.
Wala pa na siya nabuksan. Buksi lang. Ari, sa likod. Yun, may cellphone kami. Ari, Nawi. ari, pa. Ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sa sindi nga promo sa ERP. Kay para sa ilan ang atigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo gid salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios nga gintandog gid ang amon nga problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na. Yun, wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan nga 300 pesos. Iba niya timiara, gid silang ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo? Mangin ka sa uli? Mangin teacher, gid science teacher ang ginang gusto. Science yung favorite mga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una first 2 weeks bala nang amugin na nang daw mabala amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay? Anong budlay gid? Anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid nang October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leon na nasulat pa lang. Hindi ako tanay kinawiya kuya. Kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon. Sige, good morning liwat sa aton nga mga nagatanaw sa Facebook, no? Sa liwat sa kay Susan Jaime Allen. Kag again, happy birthday to Engineer Glenn Allen. Alin sa kay Mami Soy, sa kay Gabriel kag Daniel, no? Good morning and happy birthday. Weng Morales, may aga, Phil Alonsagay dira sa Japan, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning dira sa inyo, no? Kag kay Lala, good morning from good morning mga kay Tongtong. From Beijing, China. Na amo pag gin-recommend ko ni Aksyon Doral, kung may mga time, may mga chance ka mo nga makakuan ang Beijing is isa sa mga lugar nga namin kadtuan. Yes, kung mahilig ka bala sa mga history bala. Yes. Na mahilig ka sa mga history nagabi na da. Why na kamuro ka bati sa mga Tiananmen Square sa unay mga masakir sa Tiananmen Square? Wala. Ang Tiananmen Square Plaza na sa lapad ginaya kayo. Sa isa kadlaw ko na mga at least mga pinakanubo na mga kada adlaw 200,000 tao na ang galakat sa plaza nga. Lo, grabe no. So big. So big. Oo, may kuha na sa una ng massacre. Wow. Namin na tunan Action Boy. Nagabing history ay ilang nga forbidden forbidden city nan. Sige. Sa kay Jocelyn Arcevita Olak, kay Jonathan Barrientos. Good morning, man. Michael June Season, siling ni Alex Montesa, Gorgeous in Black with Tasteful Orange. Ay, may sabor. Do naman do putahe ba? do prutas. Sige. Good morning man, dalin sa Chateau Elise. Kay Linros Benedicto. Glantaw kami gali drive sa Kalong-Kalong, Zone 1, si Nonoy Benedicto. Good morning dala sa imo, no? Amo na si Nonoy Benedicto. Mergy Terania from Dangkalan, Ilog. Good morning dala sa imo. Ma-follow mo? Yes. Good morning Danay kay Ofelia Galero Arce. Bihon.
Bijon. Peregrino, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aha. Albert Ganza, good morning. Happy 19th birthday kay Aldren Emperado. God bless and keep Aldren, safe. good morning. Happy birthday. Happy birthday. Rodalie Gumayan, good morning. Pakaisa ko na. Ha? Pakaisa ko na. Cousin Rodalie, good morning. John De Abao, good morning. Gapamati sila sa Aksyon Radio, good morning sa Family Abao. Thank you so much. Emmy Esmeralda Dolido, watching from Hong Kong. Okay. Chris La Victoria Aligante, patamyaw niya ako no sa upo niya always. Gid gapamati Richel Agupalo, Jason Cabra, and Raiden Asor, watching from La Paz, Iloilo City. Good Salamat. morning. Kay Bia Jonathan, good morning makuno si Baby Tantan. Tan. Tako kita pala, ano? Good morning din sa inyo. Mers Tatoy Palma, good morning man. Shoutout lang sa family Tatoy, ka Garcia family. Lito Dayap, of course, si Cory Vidaha, still watching. No? Good morning sa imo. Suzette Alunan, from Hong Kong. Yes. Good morning, Kalitan Action Boy. Of course, kay Tita Russell, kay Tito Nonoy, Baby Raph, and Kuya Manong Lawrence dira sa Silay City. Good Watching morning. it sa aton Facebook Live. Thank you so much. Atong mga labalaba mo itong inaugurate to. Karoon na sa radio to sila. Sa on air? On air to sila. Sige, good. May kuha kita karon na, may sap kita ha. Okay. Ready ka mo da ha? Sakay Alfonso Ferrares Jr. watching sa piyak sang globe from Durban Port, South Africa. Cause this is Africa. 1:26 pa lang sa ila to AM. Wow, tinagapulaw gid siya gali. Si Ma'am Van Mayo. Good Pag-greet morning. niya lang ko no. Ginagreet niya lang si Kuya Chief Engineer Alvarez ang Tangub. Good morning. Rodney Harder. Kay Jocelyn Libon Dispoho, of course. Marjorie Imanig. Pwede ka na kabay, makadto si Lilo, 16 years old. Kay 15 years old below lang man ang subong. Pwede ka gani kung mga tag 7 years old ka, 6 years old, basta upod mo lang mother mo. Oo, kailangan ibilin sa balay. Pwede Si Doña Elena Aligarbes, watching from Doña Talisay naman, City. Doña, ginaya. True. May tsanggin siya mo kung magbakal ka kinanglan na, Doña Elena, mabakal ko. Donya, Doña, bakal ka. bakal ko. Dumuya ka ba? Kung ay Doña, hindi ka pag-baklon. Kung may Doña, pwede ka utang. Oh, perfect. Dapat may Donya, dapat. Sige. Standby na sa aton nga mga balita nasyonal. Ang iban karon naman ha, standby. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginlaslasan sa pagpapalaot ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice Presidente Leni Robredo. Matapos niya si Robredo, amo ang ginapatian sa Presidente nga nagapalaptas ang hashtag nga nasaan ang Pangulo sa tion sa pag-igo sang nakaligad nga mga bagyo.
Gintawag sang presidente nga butigon si Robredo bangod sa pagpalapta nga wala siya sa panahon sang bagyo. Paatag sang presidente, ini siya nagtambong sa virtual summit sang Association of Southeast Asian Nations kag hindi matuod nga tulog siya samtang nagalaslas ang bagyo. Ginambalan man sang presidente si Robredo nga hindi maghatag sang mando sa militar kag hindi magpakuno-kuno nga baganihan. Pansang suporta sanday Senators Kiko Pangilinan kag Leila de Lima kay Vice President Leni Robredo matapos inigin laslasan ni Presidente Rodrigo Duterte kag ginakusahan nga mong sa likod sang hashtag nasaan ang Pangulo. Ginupdan ni de Lima paglaragway ni Robredo nga misogynist ang presidente kag ginpahayag nga hindi na akto sang isa ka presidente ang ginahimo ni Duterte. Samtang ginpahayag naman ni Pangilinan nga mas maayo na lamang nga magtutok si Robredo sa iya bulig sa mga biktima sang typhoon kag hindi na pagsapakon ang akusasyon sang presidente bangod ang publiko ang nakakita sang iya sini ginahimo. Ginpanugya naman sang kampo ni Vice President Leni Robredo kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga usisaon sang maayo ang manabaton ng impormasyon antes maghimo sang akusasyon. Sunod kay Attorney Ibarra Gutierrez, ang spokesperson ni Robredo, masubo lamang tungod nagbulig ang Vice Presidente sa mga biktima sang bagyo kag baha kag sa baylo nga suporta, pagpangguba kag kabutigan pa ang nabaton. Una nga ginakusahan ni Panelo si Robredo nga nagsakay sa C-130 nga eroplano. Nadiskubre naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga wala si Vice President Leni Robredo nakasakay sa C-130 military aircraft sa magbiyahe padulong sa Bicol region agon magdulong sang bulig sa mga komunidad nga naapektuhan sang bagyo. Apang ang Air Force helicopter nagbiyahe padulong sa Catanduanes sang Nobyembre 3 nga nagdala sang relief goods nga ginpreparar sang opisina ni Robredo. Sunod kay Lorenzana, iya ginpangabay sa Philippine Air Force nga kumpirmahon pagi sa ilang record kag ginreport nga wala makasakay si Robredo sa military aircraft padulong sa Catanduanes. Nagpangaya naman si Lorenzana sang pasaylo kay Robredo angot sa issue. Si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang nag-akusa man kay Robredo nga nagsakay sa C-130 plane kag ang akusasyon ang ginpangiwala sang Vice Presidente. Ginpahayag naman sang Philippine International Trading Corporation o kung PITC nga hindi sila ma-waive o kung mapaiway ang service fees sa pagbakal sang gobyerno sang COVID-19 vaccines. Base sa impormasyon halin kay Trade Secretary Ramon Lopez, nga mo man ang chairman sang PITC, ginpahayag ni Senator Sani Angara nga hindi pwede ma-waive ang service charge bangod wala sang pondo ahensya kag diri man sila nagakuha agud mapadayon ang ila operasyon. Una, gininyo ni Senate Pro Tempore Ralph Recto nga i-waive sang PITC ang ila service fee matapos ginpahayag ng korporasyon naghatag sa komisyon sang 4% para sa mga proyekto nga may total contract price nga 25 milyones pesos panubo kag 1% para sa proyekto nga may total contract price nga 700 milyones pesos pasaka. Sa katapusan nga Balita National, naglamot naman sa 800 milyones pesos ang nabayad sa PhilHealth sa Philippine Red Cross o PRC sa ilang 1.1 bilyones pesos nga utang. Sa isa ka forum, ginpahayag ni Senator Richard Gordon, presidente sa PRC, nga sadtong Martes, nagbayad ang PhilHealth sang dugang nga 100 milyones pesos. Pero sunod kay Gordon, padayon nga nagasaka ang utang sa PhilHealth matapos nga nagbalik man ang ila organisasyon sa pagpatigan sang test sadtong Oktubre 24. Una nga nagbayad ang PhilHealth sang inisyal ng 500 milyones pesos antes nagbayad sang 300 milyones pesos sa tatlo ka installment. Oktubre 14 sang ginuntat sa PRC ang pagpatigan sang test nga gina-charge sa PhilHealth matapos nga wala nakabayad ang ahensya sang ila sining nga utang. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag para sa sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong maluwagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Okay, good morning na naman. Good morning. Jimmy Diaz, may aga sang Masbate. Baskog tatabla sa Masbate. Baskugan to. Perfect. Si Attorney Dag Pandan ba? Baskugan to yatanan. Si Attorney Dag Pandan niya baskugan na yan. Sakay Richard Bargamento, good morning no kay mama niya Teresita Bargamento, kay Marites kay Jocelyn Tuante. Dali lang bla. Jing Verbael, great lang ang iyas ni pinaka-husband niya kuno. Pinaka-husband niya, Eugene Verbael. Good morning, Eugene Verbael. Ano man yung si Nabjet ni Oman kasabad. Tiko, takakaroon. Kay John Ray de Suyo Rocha, Magnificent Eden kuno. May lang hindi kuan ba? Maleficent. Maleficent. Amo mo lang na send him sa maglayo gid. Ato. Perfect. John D. Abaw niya hala may scammer nagsulod ang mga niyo si John. Gani bra ni. Kayawan kami gani di kuan siya ho. Happy morning man sa Unorian, especially batch 93 sa College of Education. Nalin kay Pinky Teruel. Yes. Kay Ma'am Ligaya Abeto, may aga Jesselyn Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan, of course. Gracia Juarita Horvidalia. Good morning man, especially sa iyas ni nga hobby, Julio Sorvidalia. Gini mo, hobby na si Julio Sorvidalia. Anong hobby mo yan? Reading? Hobby ko, eating. Eating. Julio Sorvidalia. Kaya sa unika iha, Aya, no? Good morning. Good morning. Kaya sa ato ng mga action, of course, hindi ko yung paglipatan. Kasi alam ko din kapong ko, Maninoy Jerry. Good morning. Maninoy Jan Chong. Good morning, man. And of course, kaya Anay Provincial Director Colonel Romeo Baleros. Ato siya subong sa Norway. Norway siya? Kaya dito na siya nag-provincial ko director? Iya, familia to. Sila naman sa Balay. Norway Director naman siya. Sino gani kay sino bulos kay Baleros sa munisipyo? Colonel Romy Palger. Si Romeo. Si Romeo. Colonel Romy Palger. Good morning sa tanan dira. Salamat gid sa pagpamati. Kay Migo ta tutong Hirona may aga dira ano sa ano nga parang quarantine facility. Good morning. Good morning. Of course, Captain Joseph Catonina Maninoy Kuman. Naara na siya susubong sa Ibi Magalona. Kaya nagbayloan ay sila sa isa ko ka Maninoy nga si Captain Wilfredo Benuman. At ano to sa si Willie subong? Si Willie. Si Willie. At ano siya sa Valladolid. Sige, amiguhay kami na ni Sir Binoman. Ano? Kaya balido permi ko nila. Ginakunan kasag sa ilo. Yan daw, permi lang niya. Batis na kasag masaylo. Tapos dulid bala. Tikwa naman dahil ng diwal. Diwal naman, correct. Diwal naman. Kikagi ko ginatagang ko ni Maninoy Katonina, diwal. Mo na isa sa pinaka the best nga mga shells, no? Pero wala man to ka diwal pagkatag ya. Hindi, ikaw na madililiwal ka na. Ako na. Pagkakaw ka, madiwal ka na. Oo. Sige, si One Ball Migota, One Ball Galyo. Good morning ko kay Tony Pulangco. Galing kayo daw, si Antren lang mapadangat. Sino kay si nung Tony, hindi bati mo. Ako na. No? Remia Garcia, good morning man. Na, sa Imodra, no? Of course, Action Boy. Pag-rate niya lang ko, no, hambal ni Sir Dugay na otang ko. Rate niya lang ko, no, belated happy birthday kay Nonoy Andan sa Punta Taytay, kagdra sa Kapian sa Tubang Palma Beach, aga og tuhapon Action Radio Gid, ginapamatian. Yes, thank you. Thank you. Sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Kag sa aton nga sapa, sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Dugay-dugay.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Sa detalye sa Balita International, ginanunsyo sang Pfizer kag BioNTech ang resulta sa ilang experimental vaccine batok sa COVID-19. Sa abiso sa duha ka kompanya, nagwa sa final efficacy analysis sa phase 3 study nga 95% ang kaepektibo sa nasambit nga bakuna. Wala man naka-eksperyensya sang malaing epekto sa ikayong lawas sa mga ginpaidalom sa 2-dose vaccine. Bago diri mag-apply ang kompanya sang emergency use authorization sa US regulators sa masunod nga mga inadlaw. Sunod kay Dr. Albert Burla, chairman and CEO sang Pfizer, ginakonsiderar ini bilang isa ka importante nga tikang sa sulod sang 8 ka bulan nga paghimo sang bakuna agud malampuwasan kag matapos na ang pandemya. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, masobra 26,000 ka mga loan application sa mga micro, small kag medium enterprises ang pending matapos wala pa ma-release ang 9 bilyon pesos nga pondo sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act. Sa hearing sang Senado sa 2021 proposed budget sang Department of Trade and Industry, ginpahayag nga 1 bilyon pesos lang sa 10 bilyon pesos nga pondo para sa assistance ang MSMEs ang na-release. Ginpahayag naman ni Senator Sani Angara nga 26,245 nga loan applications, 1,660 ka loan applications pagid lamang ang nabaton sa ahensya umpisa Nobyembre. Dugang pa nagalaom naman ang DTI nga ma-release ng pondo agud makaproseso sang dugang pa nga mga loan applications. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 25 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 94 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 22 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginabisuhan ni Giselle Sanchez, si Action JM. Action JM. Ang mga nobyuhan na gali. O kung may mga may relasyon bala. Kung sino man dira para kung paano mapabilin ang kilig ko ng Action Boy sa isa ka relasyon. Kung paano ini mapadugay. Muna siya? Oo. Damlag lang, nagselebrar si Giselle kagbana sini nga si Emil sang ila ika 20th anniversary bilang mag-asawahay. So, kay Sanchez, ang kasal sila, liwat siya ko ng Action Boy, ginkilig, kagin pabatsyag sa iyang bana, nga siya ang pinaka-beautiful. Sana all. Sana L. Sino sa Action Boy, dapat ko no bisan once a week lang ang pakilig sang mag-asawa. Kag dapat ko say something nice and beautiful. Hindi lang permi yaw-yaw bala. Kung Thursday may schedule lang, ay, namayo, ginigini mo sa balay ta subong, no? Di permi, nano kami mo. Nano mo. Abuto ya, wala pa ya kuhan niya. Wala pa ya kadigamo. Ya, kung pagid niya kapag sobra. Hindi na Action Boy. Dapat miskan once a week lang ko, no? Kag dapat ko Action Boy kaduha suno sa iya, likawan gid ang drama. Especially nga bagod ang mga babayi ko, no? Mga dramatista gid ako no mo. Correct. Ako hindi ko yun. Ang babae, magsiling ang babae, ang hindi na lang Suli na. Hindi ka na magpati. Oo, dapat ano mo gina. Or mambal. What's like himuon mo gid? Himuon mo gid kang mambal nga ma or me inom kami to Bala ka da. Abort mission. Abort mission. Yes, Action Boy. Kag lastly gali, dapat take care of yourself, Action Boy. Bisan working mom ka na o kung iloy ka na sang 3 dira ka kabataan, dapat hindi mo gid pagpabayaan, sa son mo gid ang imong sininga kaugalingon. Para hindi magtan-aw sa iban. Correct. Perfect. Hindi ka na nga daw gasaramihan. Do pulo kami, do ikaw lang yung tanan niya, do ikaw gagatas sa tanan niya nga bata. Dapat beautiful sa gihapon. Sige. Balita sa sports. Nagdaog ang Maragay Ginebra batok sa Meralco Bulls sa score nga 96-79 sa Game 1 sa PBA Philippine Cup Semifinal Series. Ginpangunahan ni Stanley Pringle ang Ginebra nga mayara 19 puntos, 7 ka rebounds, 2 ka assists, 2 ka steals. Samtang si Scotty Thompson ang naka-triple-double performance nga may 13 puntos, 9 ka rebounds, 8 ka assist. Samtang ang rookie nga si Arvin Tolentino ang may 13 ka puntos, 5 ka boards. Ginpangunahan naman ni Allen Maliksi ang Bolts nga may 24 puntos. Samtang si Chris Newsom naman may 13 puntos, kag 9 ka puntos naman kay Reynel Hugnatan. Nagdaog man ang teams o kunad ang Ginebra karon magprepara naman para sa ilas ni ikaduha nga game batok sa Meralco Bowl. Balita espesyal. Good morning, perfect!
beautiful people of the Philippines. Perfect. Perfect. Perfect, Triple oo. double. Daw sala ning kwan. Sige lang. Sala? Sala. Good. Okay, before anything, Action Boy, dapat ready na daton mga ka-action na dugay-dugay. Subong nga. Dugay-dugay ka na magabot pa ko mo. Okay. Na. Aton nga, sulit ang premyo Oo, sa Action Radio kadamo, Bacolod. Kadamo, no? Magabot ka da na ya. Sige. Action and Ray, go. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. Alright, aring Action Boy. Ginluggo, tagin mayo, kay ba si Miss Yuhan? Luggo, gina mayo. Ginkulikot, kaginluggo, Sige. tagin mayo, Action Boy. Ginatawagan na ni Action JM. Ang aton nga possible winner sa karon nga aga sa aton nga sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide na kita. No, so aton winner might come from cities or towns outside of Bacolod, no? Sige, Arisaw. Sige, gina-try naton. Nga ma-contact, nagaring. Taga... Uy, sige, do taga bago niya. Muna. Galing ka daw. May pagkasabat aw. Hello, text ni. Okay. Taga Barangay Balingasag, Bago City. Ang aton si... Hello? Hello? Ay, garing lang, way pa? Isa, another call. Sabay, no? Sige, sabay, kung di sabay. kita makasabat, try na ito ng iban. Sige, hasta magsabat na siya. Abay, the way, basi isa nagabiyahe, wala punta taytay nga jeep, dira, bla. Basi minabilin dira sa inyo, nga bag, bla, may unod ng mga resibo, calculator. Palihog lang, kung pwede, ma-turn over diri sa Action Radio Bacolod, no? Kaya daw nagasalalagid ang tag-iya sila, no? Nagsasalagid. Mga resibo mo lang na sa actually, calculator. Importante galing, no? So, basi kung pwede, mahingagaw diri, ma-turn over diri, ano? Sige, try ta other possible winner. Taga Purok Rizal, tanin niyo, Barangay Balingasag, Bago City, no? Ang next na to, narada siya. Happy 31st birthday, anay, kay Karen Ambagan, sang NHA Barangay Pahanukoy. Halin kay Kathy Kag sa Verde Blanco family, no? Happy birthday sa imo, Karen Ambagan. Ruth Kusawa, good morning dira, no? Sa Japan man ni siguro. Yes. Sa kay Rona Rihida Trava, good morning dira sa imo, Rona. Dina De Cripito. Try taliwat ang another possible winner na to, ano? Sa kay Melchorita Ferrer, of course. Marico Rizali, sa may Malaysia, good morning dira sa imo. Ara na, second caller. Second caller. Second possible winner. Second calling. Second calling na. Hindi caller, calling. Ano nilang mga cellphone man? Sa atong dira naman nag-submit pala sa inyong entry, please bantayan yung cellphone nyo ay kay para nga pagkatawag sa Action Radio, taga Carlota naman ang aton nga possible winner. The number you have dialed. Isa na lang. Magabot ka didaan. Ang cellphone ato sa CR. Kasi Daso na ang tag-iya sa gwa. Oo. Nakabudlay, no? Gaan niya na oras. Oo, kay sige, kay kanugo, no? Ang isa taga Bago, ini taga Carlota, pero way gyapon kasabat. Wala gyapon, ti magabot taliwat. Gabot taliwat. Taga Barangay Hagimit, tanin niyo sa La Carlota nga atong natawgan. Hindi man siya sila nga wala signal, kay tiga ringan mo, no? Sige, kung may paghead, let's try another possible winner nato. John Mark Peñalosa, Mayang Agaman, sang ikalimod abi nga mga tramyawon ng laban. Gali, good morning Danay kay Rose Merlinda Cabrera and all Cabrera family dira sa Barangay Canroma, Pontevedra. Of course, Rosalima, Genderi, Kenneth Tamayon family, Nognog and Mila G.D. Olarte, kag sa tanan nga taga Purok Paghidait, Barangay Tangub, madamo gini salamat. Jala family sang Barangay Kambaog, Hinigaran, Monico Prudent and family of Barangay Nanunga, Hinigaran. And of course, sila ni Ma'am Nene Glenn and Ruben Celiado sa Hinigaran. Amo lang na anay kay kadamo gid. Hambali Ems Aboso. Hello? Hello? Ara na, hello?
Hello, good morning. Good morning. Si Kwane, si LC Ariola. Oo. Ay, Ma'am LC. Kilala mo nung katawag, why? Ha? Kilala mong katawag? Ay, oo. Sa Aksyon Radio, Git. Oo, gani. Si Aksyon Boy Duran na. Oo. Thank you, Git. Good morning. Taga si LC Ariola, 63 years old ka na, Ma'am LC? Yes, sir. Yes, ang Barangay 4 Poblasyon, Himamaylan City. Himamaylan. Higadala lang ni siya, higadala lang Barangay 4, no? Ma'am LC, ikaw ang aton nga winner sa aton sining sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh, thank you, sir. Nagamonitor ka subong? Ano, ari ko sa babong kapaligo. Ato sa ang radio sa galong. Aga paligo ka subong? Kapaligo. Okay. Di ba si mabasa ang cellphone? Basi mabasa ang cellphone mo, di man? Ay, hindi. Okay, man. Ipahiran ng dalunggan ko. Okay. Ang upo na, kung doon si Aksyon Eden Aboso, ano? Oo, gani. Oo. Ma'am Eden. Oo, good morning. Ano ibig Aksyon Eden, be? Oo. Ma'am, good morning, ma'am. Taga-Karabalan ka din bala, ma'am. Ano ko, no? Ano ka na? Taga-Karabalan ka, ma'am. Si Aksyon Dorel na. Si Aksyon Dorel ang nagkakarabalan. Ako yung taga-Punta Talaban. Ay, okay. Okay. Sige, Ma'am Elsie, ikaw aton nga winner sa aton nga SAP. Regards na kay Mayor Raymond Tongson, Oo, sige, sir. Thank you, Git. Sige. Okay lang na, sir. Ang akong tinga pinyo, di paano ko nalalaan, sir, sa i-donate ko na lang, sir, sa Nabagyuan. Tano? Sa Nabagyuhan. I-donate ko na lang, sir, sa Nabagyuan. Padala na lang to. Wow! Okay! So, ang iyong mga premyo, i-donate mo na lang sa Manabagyuhan. Oo. Okay. Sige, pwede man. Salamat, Gid. Total, para hindi na kami magpadala sa imo. Salamat, Gid. Thank you, man. Oo. Sige, padayon lang kita sa pamamati sa Aksyon Radio Bacolod, Ma'am Elsie, ha? Okay. Sige, salamat, Gid, and good morning. Good morning, kag salamat, Gid, sa imo nga donation. Oo, thank you, sir. Thank you, sige. man. Thank you, and good morning. Bye. Okay. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Okay, Ma'am Elsie, salamat, Gid. Ang aton nga tagdaog sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kag iya premyo, i-donate lang kuno sa mga nabagyuhan. Tingala ko man Aksyon Boy, nga doon ginaliko-liko, hindi ka ginang ako kamot. Tingala ko na kadamo sang mga ginpanggabot, ta daw, lagi siya Gid, kay good deed, gid gali Aksyon Boy, ang tuyo niya, sa pagsabat niya sa iyang telepono. Sige. Thank you, Gid, Ma'am Elsie. Yes, sige, thank you, ma'am, and God bless you. Okay? Direct Action Boy, sa pinakalawig na na yung istorya, pero last hugnat na ni sa Action Boy. Kung nga ang Iloy, ang the best teacher in the world. Ika-18, Direct Action Boy, itulad sa aton ng mga Iloy sang logic. Logic. Oo. Logic. May papakita ang Iloy mo mapakita ito ganing nga kon nga ano ba lang pinggan ko tong may design to ba lang corona. Wala. Mawala man di man. Hindi mo gani karon makita mo gid. Ano na logic? Oo. Di syempre, di ba, hindi mo gani karon makita mo gid. Ti logic, ano man? Hindi ko gani karon makita, pero makita ko gid. Di ba la? Di mo, pero madalom, ina nga pagtulunan. Makita mo gid, gali karon bukol sa mata mo. Nakita mo gid mga estrella sa mata. Kita kay karon sang namin, madulong-dulong nga kalimut. So, amo na siya, abin yung mga madalom, ina nga pagtulunan. Logic ha? Pang college na. Mga mulo maestra lang, din nakakaya sa maestra. Correct. Ang mga nanay, hindi mo makita mo. Kaya di ba ma-explain ng teacher mo sa logic do, Sir Ding Flores, dira ha, good morning. Medyo dujutay mo pa nga sulit-sulit para maintindihan mo. Niya, isa lang yan. Hindi mo gani ka makita. Sige, yagi natin makita mo na lang nan. Ang next Action Boy, amo gining pinaka namian mo. Kay Theory of Evolution. Theory of Evolution. Ang inistorya na perme. Na sunod kagid sa amay mo. Nagsunod kagid sa amay. Agis ang ulo mo.
Sunod kagit sa amay mo. Pariyo, gid sa theory of evolution. Man. So, amay. Pariyo, gid ka mo. Ang tatay, kaguplo pangapit, to. So, wala mo lang ito isang labot. Nagkaladunlan nga. Ay, dalahig naman di ako eh. Anong labot kung dahil man? Pero Aksyon Boy, na-notice mo kung makakig ang amay. Wala gid yung kagihambal nga. Sunod kagid sa iloy mo. Tistingan eh. Tistingan. Tistingan mo kay salapid gid ka mga duwa. Ngagapay mo yung nanay, labtan mo. Salapiron gid. Salapiron gid ka mga duwa. Pero ang nanay, kapag gusto na siya, yan mo paniog yung sa amay mo katiga-ulo. Di ba, no? Doon ka bongga yun sa mga iloy. Tiyan mo yung tudlo sa aton. Ay, 20 Aksyon Boy, mo gini very good. Ya kay sports. Generalized nga sports. Mambal ang nanay. Dalaga na daan. Madakpan ta kagani karon. Madakpan ta kagani karon. O mandam ka lang. Tapos magdalagan. Yung mapadalagan ka pa. Abaw madalagan. Ti logic naman liwat. Logic naman na. Nambala niyo kung madlaga. Tapos naglagan. Laga ng daan. Kaya madakpan ta ka karon. Pakita mo, Gid. Pero paglagan, yung tuntong madlagan pa. Dito wala ka na butangan sa kagalingon mo, no? Kumanang din sa galibog man ang lusang kabataan na, ni nga ako na. Ang next direction, boy, ito syempre, doon dalaman ni sa sports, pero specific ang baseball. Baseball, ito lang, tas ang iloy ta para mag-baseball. Ano na sabi? Balang iloy ihaboy ko ni ihaboy ko ni Simo karon ang ginayatan ko. Makita mo gid. Ikaw handa ka na dahan. Yung salo. Salo mo. Uy, bat mo. Yung baseball. Di ba, mga classmate mo, tuto ka sagad si mga baseball preyaw. Ay, so. Ako, ano lang niya, easy breezy lang na sa balay na. Pag sulod mo palang daan, habuyon ka na, mahapakan mo, gid. Nakita mo ning kung ano, ihaboy ko ning mo. Mangaman ka na daan. Kaya na either ibat mo siya or sa loon mo siya. Oo. Makasakit mo sa loon mo, no? Perfect. Okay. Ang next Action Boy, hypnotism. Since gamay tayo ginatudloan kita nisang hypnotism nga, Ano sa? Kung ngaragan sa mga party, wala, tapos sawayo ng bata. Palapit, wala na tulukon ta ka ganin. Sindihon mo, nakigat. Hypnotize ka. May hypnotize ka, ba't silingon, pamuyong ka. Hanggang mululudlo ng mata, Action Boy. Basta pagtulog ko gani, kalma ka. Basta pagtulog ko gani simo na, pag sa mga party na abla na. Kaya way na ginalalawag itudo mo. Pagtulog ko gani, amo na pamutos ka na daw. Kalahin, Action Boy mo sa Pinoy blam na. Ato na. Nang balang ka nagdalo mo tong puyo to sa balang. Pamutos ka na pagtulog ko, hindi ka na magulat nga suguon. Matara kag Action Boy mo. Ang salad to. Kala, chinde ka na ha, tulokon ta kanan. Hypnotism. Dapat madala ka gid sa mga body language in way. Lastly. Last, sige be. Math, Action Boy. Okay? Amo na, balas ang iloy lakad na to. Isa. Dua. Isa na lang. Naisipan. Diyan kasugod ang pagtuon sa bata sa how to count. Yes. So, 1, 2, isa, dua, nan. Isa. Usually, isa na si isa. Isa. Uy, naglalambot din sa dua. Isa. Sa pagda. Kapila ka na isipan, ha? Sa kapila ng isa. Ate, sige. Anyway, Nel ni Realista, good morning dara sa imo. Sino pa man kasi may nananayan, iba nang buwas naman, ha? Junjun Jukaden, maing agaman. Sakay Torko Jongko, of course. Lakala na kita sa aton nga panahon, inyong mamatiyara aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, upod ka Aksyon Art Tayhupon. Ang inyong mandaringan news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentary